Hi! Kamusta kamo tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanay naman kita party sa pahamot. Ini nga pahamot nga luyag ko istorya sa inyo subong tawag siya Historic Olmeda. Iya ni siya ni Afnan. Kag unisex ni siya, pwede pang lalaki, pwede pang babae. Pero kung ako mo, kung luyag mo ang pahamot, sukso ka, bahala ka. Te, ano ni siya konsimutan? Balik ka bati na kamo sim Blue de Chanel, Eau de Parfum, iya na siya ni Chanel. Iniya, do ang gid sila simutan. Pareho sila nga sopistikado kag elegante, no? Kay tungod sa pareho sila mayara sa jasmine, cedar, kag incense nga hamot na. Te, ano ang iya nga mga nota? For the top, we have pink pepper, cardamom, juniper, kag grapefruit na, no? Ang pink pepper, gahatag siya nga pagka-spicy, tapos ang grapefruit, ang iya nga citrus nga hamot. Na, kag for the mid, we have Calabrian, bergamot, cedar, nutmeg, kag jasmine na. Ang jasmine kag ang cedar, amo gina siyang gahatag sing iya nga asul nga hamot. Tapos may ara pa sing bergamot. Na kag for the base, we have patchouli, apple, ambergris, kag musk na. Ang ambergris ara dira amo nang gahatag sing iya nga incense nga hamot, no? Tapos kinadakop sing ambergris ang hamot para hindi siya maglapta todo-todo, para magdugay siya. Amo man ang musk. Kag ang patchouli gahatag sing iya nga pagkadalom. Kag tungod nga asol ni siya nga pahamot, pwede mo siya gamiton kung ano nga panahon, no? Pang adlaw-adlaw ni siya, bisan gabi pwede. Basta kung tugnaw, dugangan mo spray para masimutan mo siya. Nami ka practical, no? Pwede mo siya magamit bisan ano nga okasyon kag ka-elegante sa iya. Na kung namian ka mo sini nga pahamot, pabalaan nyo lang ko. Kag kung may iban pa ka mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibili nyo lang sa comment section. Sa dason naman, bye-bye!